Broadcasting Company sa Balita. Manila Broadcasting Company sa Balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 7:06. This time check is brought. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagpalawig sang online learning, wala ginapaboran sa mga manunudlo. Pagtukod sa Renewable Energy Council, ginsuwestyon sang isa ka obispo. Sa balita national, emergency use authorization sang Sinovac aprobado na sang FDA. Duterte nagmando nga hindi pagpaidalom ang bilog nga Pilipinas sa Modified General Community Quarantine. Sa balita international, madamo nga pungsod nagpabutyag kabalaka sa kinagamo dito sa Myanmar. Sa balita sa sports, Ryan Saunders ginkakas bilang coach sa Minnesota Timberwolves. Balita entertainment, Mateo kag Sara Guidicelli nagselebrar sa ila first anniversary bilang mag-asawa. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga dapat mong himuon sa luyag makaangkon sang ilang ideal weight. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog-Gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 23, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay nasang kagahon ang low pressure area nga anay tropical depression o ring nga nakitaan sa 105 kilometros sang nasidangan sang Infanta Quezon. Samtang ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtog kasarangan huyop sang hangin gikan nabagat na nasidlangan padulong nakatunda na sidlangan ang magaluntad naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtog kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang taob las 8:06 karon sa gabi kag magahunas naman las 3:58 kay naghunas naman kay ina sang alas 3:58 sang kagahon. Ang adlaw nagbutla ka alas 6:01 kaina, magatunod naman alas 5:53 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyaga naman sa 25 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kay Diding Vargas nira, good morning sa imo. Michael June Season sa Asyatu Ilis Paranaque. Sa hapil sining ko sa tanan nga Energy Fans Club. Aha, kay Melanie Celeste Dasas. Ay morning dira sa inyo. Si Bidad, ha? Bidad ni si Melanie Dasas. So sige. Sa kay Alex Fuentes, Homa Lumena, Mahaw Maaw. Mahaw Maaw. Mayon oh? Mahaw Maaw, ha? Ano na yung ngalan sa Facebook? Sa Facebook yan, Mahaw Maaw. Noel Amar, of course, good morning dira sa Canada. Kay Phil Alonsagay, kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Bing Matulak Grandia, good morning man. Melchor Baruca Rumbines, Kagawad, good morning dira sa imo. Christine Minies Villalobos, Terry Simpron Yong, Rona Rida Trava, sakay Jason Alegria, Narcisa Yosores Escobar, good morning man.
Kag ginatamyaw ko lang anay sa Facebook, no? Happy birthday sa kay Mark Luis Bandoquillo. Happy 32nd birthday. Alin mismo sa imong sister. Sa kay Mary Grace Bandoquillo Alave, no? Good morning dira sa imo and happy birthday Mark Luis Bandoquillo. Karon sa kuan, remind mo ko karon sa on air ha kay great naman siya. Okay. Russell Gomez sa imo maayong agaman. Jonathan Barrientos from Cavite. Good morning. Musta na sa imo? Loading na daw ay. Last nagbasa? Dito gid sa kay Mahaw-maaw? Hindi sa kay kay dire ka na kay Jocelyn Andrada Tiangso no sa kuan sa dingane sa Mansilingan. Erwin Sige. Gonzales. Na. Oo. Sige. Sa kay kuan na Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Sir John Chong sang Task Force Kasanag. Kumusta dira sir? Kay Ma'am Cathy, good morning man. Beth Kiatron, Aksyon Boy, araman siya, good morning. Kay Joval Trinidad, dira sa may Kabankalan, sila Blamong, good morning da sir. Kay Mike John sa Moldeseva, good morning Aksyon Boy and Dorel, gamonitor ko subong sa Moises Padilla, mahauta. Aksyon Boy. Sudan niya kuno kasag. Wow. My favorite. Wow. Favorite mo gid Aksyon Boy. Skag halong-halong sa pagkaon sang kasag no. Kay may haragal Aksyon Boy makahililo nga kasag. Kita mo tong gin-share ko. May mga pintok-pintok. Oo, basta do ka. Ano mo na gali? Sige. Gagmay. Ang ambal ni Noel Amar ang bangs mo yan ni Taylor Swift. Ay kalain. Ginkakas ko na gani why na bangs di ba? Taylor Dulang bangs Swift. Remia Garcia, good morning man. Taylor Swift, singer na. Oo, singer na siya Aksyon Boy. Sikat nga singer na Sabi Aksyon ko, Boy. anay hotdog. Ay ala. Hindi na hotdog. Sige gid Aksyon Boy. Jan Amo ginagurong ginabakal mo sa ay market ay Hindi na na brand. Hindi na amo. Ay hindi amo. Sige, dumakabayad ka. Ligad ba nakabayad ko? Kalay. Kasi di ka na, doon na parte makaryo, tapos mo na. Si Sir Edwin Pineda, Aksyon Boy, araman na. Yes, good morning, amigo. Yeah. Via Jonathan, maing agaman. Ang rice magnet sang singkang. 50 rice, ano? Rice magnet. Gulfi na siya nagamuna dayon. Jason Alegria. Kay Carol Montoya, good morning kay Chevel Bambi Histosane. Sang La Carlota. Kag si Shalane Socorro Duran sang Riverside Hospital. Ate, sige ha. Karon naman iba na, standby alay sa aton mga balita lokal. Edition. Aksyon na ako na sa atong detalye na sa mga balita lokal. Wala ginaupdan sang grupo sa mga manunudlo sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang ginaduso sang Department of Education nga palawigon ang online learning sa mga kabataan kahatagan lamang sang 2 ka semana nga break. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Anay Alliance of Concerned Teachers Negros President Richard Hilangre nga sa piyak nga hindi pa ini pinal nga desisyon apang dugang ini nga pabugat sa mga kabataan bangod sa dugang nga tulunan kag pressure naman sa mga manunudlo bangod madugangan ang ila nga palaligban sa lalagson nga mga deadline. Subong man wala man nagapabor si Hilangre sa plano nga pagbalik sang face-to-face classes sa mga lugar nga may manubo na sa kaso sang COVID-19. Nagapabor naman si Councilor Benecito Novero ang chair ng Committee on Education sang Sangguniang Panlunsod angot sa liwat nga pagbasura ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagbalik sang limited face-to-face classes. Suno kay Novero, igapatuman ang face-to-face classes pero hindi subong. Para kay Novero, nagapamatok ini sa proposal, labi na kung wala pa sang kasiguraduhan. Suno pa sa konsehal, iya ginabi-abi ang desisyon sang Presidente nga pareho man sang iya panindugan. Sa nabaluan, ginaduso sang Department of Education ang limited face-to-face classes sa mga lugar nga low risk ang sitwasyon sang COVID-19.
Nakahanda naman si Governor Bong Lacson nga pamatian ang pangabay ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao sa plano nga pagbukas ang borders ang Banwa sang Basay kag Bayawan, Negros Oriental. Suno kay Lacson, iya hulaton ang komunikasyon ni Estrao antes desisyonan ang among plano. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Estrao sang Pebrero 21, iya ginpahayag nga una siya nga makigamot kay Basay Mayor Beda Kanyamaki kag Bayawan Mayor Pride Henry Teves para desisyonan ang plano nga pagbukas ang border. Kung ini ang matigayon, ginpahayag ni Estrao nga tugutan na nga makasulod sa hinubaan ang mga residente sa Basay kag Bayawan apang dapat tubtub sa 12 oras lamang ila pagtiner. Umpisa ini sa Mayo o Marso 1. Pagabuksan naman ang border sa Mabinay, Negros Oriental kay siyudad sang Kabankalan, Negros Occidental. I have not received word from Mayor Estrao, but of course, just like Kabangkalan, I listened to their request with regards to Mabinay. So I would like to hear from Mayor Estrao what he is proposing. Then we can just sit down and discuss it. Aksyon ni San Carlos City Bishop Gerardo Alminaza kay Governor Bong Lacson nga magtukod sang Renewable Energy Council agud malabot ang handom nga mangin Renewable Energy Hub ang Negros Occidental. Sa sinapol nga ginpatigayon sa Kapitolyo Provincial kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Alminaza nga tion na agud seryosohon sa gobyerno nasyonal kag provincial ang mga plano kag ipasiguro nga hindi maapektuhan ang palibot. Nagapati si Alminaza nga ini ang matigayon bawod madamo na sang ginhimo nga mga pagtuon kag nakit-an naman ang mga problema kag isyu nga dapat sulbaron. Si Alminaza ang nga nagaserbe bilang leader sang Withdraw from Coal campaign, ang isa sa mga nagapamatok sa 300 megawatt SMC Global Negros Power Station coal-fired power station sa San Carlos City, Negros Occidental. Ginpasalig ni Governor Bong Lacson nga handa ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa pagtukod sang Renewable Energy Council. Sa sinapol ng impatigayon sa Kapitolyo Provincial upod ang Renewable Energy Group, ginpahayag sa gobernador nga magapangita ang probinsya sa mga magabugo sa technical working group sa sulod sang 2 ka semana. Dungan pa ni Lacson, mas maayo nga magahalin sa pribado nga sektor ang magapamuno sa pagatukuron nga council. Ang pagtukod sa mga council ang una ginsuhestyon ni San Carlos City Bishop Gerardo Alminaza nga isa sa mga nagaduso sang renewable energy sa probinsya paagi sa barato nga matindog nga pagkakuhaan sang enerhiya. Pila sa mga nagapangunang renewable energy sources sa Pilipinas amo ang hydropower, geothermal, wind, solar kag biomass. We met about renewable energy, and it was suggested that if we can form a energy council, the provincial government has committed that we will form that said energy council. Ang dugang nga pahayag ni Governor Bong Lacson. Ginpahayag ni Office of the Building Official, Acting Head Engineer Nestor Velez nga sa Miyerkules nga adlaw ila papanaugan sa stoppage order ang gintukod nga cell site towers ang Dito Telco sa Purok Himaya, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod. Ini matapos sa ginpapanaugan sang notice of violation kasunod nga nagtukod na sang tower nga wala pa sang building permit gikan sa OBO. Sulo kay Velez, kalabanan sa karon sa ginatukod nga cell towers sa syudad ang iya sang Dito Telco Company samtang mayaraman ang Globe kag Smart. Ginpatag ni Velez nga sa idalom sa Joint Memorandum Circular nga gin-issue sang DILG kag iban pa ang ahensya sang gobyerno ginkakas ang pila ka mga requirement sa pagtukod sang tower kaangay sang barangay certification kag approval sang sangguniang panlungsod. Pero ginklaro ni Velez nga dapat makapatuman sa Information and Education Campaign ang telco company sa mapumuluyo angot sa ginaduso nga proyekto. Sulo kay Velez, nagapakita sa ilang record nga naka-issue na sila sang building permit sa 27 ka towers sang Dito Telco. Bali final notice na nasa at the same time notice violation man sa gyapon for non-compliance of stoppage order. Ang first notice mo na siya ang forming nga wala siya bali building permit or case of illegal construction. And then pag wala sang application, pag sige gyapon ang ilang construct, mapadala kami sa final notice. Kabahin sang pahayag ni OBO Acting Head Engineer Nestor Velez. Ginpahayag man ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga mayara sang Joint Memorandum Circular nga ginpapanawag ang DILG, DOH, DICT kay iban pang ahensya sang gobyerno nga nagapahayag nga hindi na kinahanglan sang resolution of no objection sa barangay kag sangguniang panlunsod sa tion nga may cell site tower nga patukuron sa isa ka lugar. Apang suno kay Familiaran, ang telco company ang dapat nga magproseso sa iban nga permit nga gina-require sa ila kag hindi na kinahanglan nga mag-agi pa sa barangay o kon SP.
Ini ang pagklaro ni Familyaran matapos ang pila ka reklamo sa mga residente sa ginatukod nga tower sa ilang lugar kaangay sa area sa Barangay Tangub, Mansilingan, Alihis kag pinakauli ang sa Doña Juliana Subdivision sa Barangay Takuling. Nagsuwestyon si Familyaran sa natungdan nga mga barangay nga magpatigayon sang public hearing upod ang mga residente para matalakay ang issue upod ang DOH, City Engineer's Office kag iban pa. Sunod sa Vice Alcalde, mayara sa mga insidente nga nagasugod na tukod sang tower apang wala pa sang permit rason nga ginmapapanaugan ini sang penalidad sang Office of the Building Official. Yan yung pinareklamo. Kahit na mga business nila, mga department, ILG, DOA, CITC, science department na, kanatod silang yan po lang nag-require. Ano sa barangay, kahit sa sanglihan. Ang kabahin sang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Naglabot na sa 24,506 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa Department of Health ang 31 ka bag-o nga kaso. Nanguna ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga kaso nga may 14 ka local cases, ginasundan sang Iloilo City nga may 6 ka local cases, Negros Occidental nga may 5, Aklan nga may 3 kag Antique nga may 2. Samtang 65 ang bag-o nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,691. Isang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 737 nga total death toll. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Emergency Use Authorization sang Sinovac, aprobado na sang FDA. Samtang Duterte, nagmando nga hindi pagpaidalom ang bilog na Pilipinas sa MGCQ. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning naman liwat kay Marilo Travilla Catinoy, John Minies. Good morning man. Kay Alex Montesa, birthday ni Gimo gali sa January. Sa niligad pa ni sa advance birthday greetings kay Gimo Clarito bla sa January 25 pagling birthday ya. Rosemary Martino,
Maria Luz Grijaldo Macunat, kag kay Gracia Hareta Horvidalia. Good morning man sa imo. Sa kay Mary Joy Camero, good morning. Oy, good morning man da sa kay Hasmin Divino Biloya. Good morning sa imo Hasmin. Abraham Apawan, good morning man. Kag kay Annie Raffles sa Tokyo, Japan. Okinawa, Japan gali, no? Kathy Calatrava, watching sa Singapore. Abi ko sa Calatrava man, sa Singapore sa gali. Si Ma'am Vanessa Mayo, Miss Doris, you must not like Taylor Swift. She's big here in Tag Beautiful. Okay. Ay, love ko gina si Taylor Swift, Action Boy. Ano, Ikaw makanta yan, yan, love mo siya. Ha? Ikaw yan, love mo siya. Kung love yung man ko love ko siya. Dapat siya kanta, Action Boy. I-play lang bala kay... Yan ang fire po. Anong fireworks? Hindi Fireworks, hindi. Hindi. Man. Si ano na yan, fireworks to si Jessie J. Na Hindi wala yan, mong not sure. this that isn't fire. Hindi na yan. Ay, hindi na iya, Action Boy. Iyan na yung mga kanta yung mga love story. Where do I begin? Ay, hindi Ay, Love story nano. lang la. Hindi la. Kapalo ko pero na yan. Yung love story ni Taylor Swift, yeah. You're on the phone with your Love songs, hindi girlfriend. love story. Ha? Love songs. Ang title, wala yung sa Love story? kanta. Ay, nanong naman. Diyan mo na where do I begin? To tell the story of how great a love can be. Ay, wow. Di ikaw ba lang kakanta, Action Ano? Boy? Oh, di kang original kakanta. Pwerte, no? Palakpakan sa Action Boy, mga ka-action. Why Pwede pa ko lang. naka 3 litros? Ano? Ibang level siya. Actually, kakabatian ko ginasaya mga drama-drama. May kakabatian ka naman, no? Kaya nga, drama, di pro nga daw love story. Sige. Jocelyn Libon Despojo, Jean Oisiser, good morning man. Sakay Che Zamora. Good morning ko no sa apat ka bata, si Jason, Jarwin, J. Chris, Jasper, Veraguas, ang Barangay Palaka Norte, Pulupandan. Classmate ko rin si Che, no? Rabia Viloria, kag kay sige What's up ko na with your pink na manok? Siling naman ban kay Alex. What's up with your pink na manok? Why is that purple? Ginagreet man ni Real Gomez ang iyang kaugalingon sang happy birthday. Ay, happy birthday, Real Gomez! Birthday ko po ngayon. Happy Real Gomez, birthday. happy birthday. Sige, go. Joseph Oria, good morning man. Kay Eden Zapanta Kasuyon, good morning dala sa may Pinaginpinan, Cabancalan City. Kay Joe Marie Estelioso, maayong... Mga taga-yubo na sila, guro? Mga hindi. estelyoso, damo na to sa yubo mo. Diba si... Anong dumduman mo ganito? Ang short. Shorts nga wala na balik. Kay Eglen Lastimoso, good morning. Pakibati aking asawa na si Renilda Lastimoso sa Abu Dhabi. Kag si Christian Eros Lastimoso, salamat. You're welcome. Sige. Lolit Atos de Gallo, good morning man. Kay Vilma Nacario, maayong aga. Kay Pilton Lipura, good morning. Dres sa may Pasay City. Kay Leonilyn Lariosa, good morning man. May landa nga pagpamati. Yes, Kag sa tanan nga Nagapamati. later lang tamatami sa Transistor Radio kasi hindi tayo bation subong Sa tumong transistor radio mo. Umawa, ginabala. Later lang kumatamyaw sa transistor radio. Wala siya dapat. Tapos karon Action Boy ang mga alagad radio taha nga Yes. ano na sila sa aton ano kitawag sina? Naga-tie up na siya tawag. Good morning, Anay Gali, no? Gina-great natong congratulations sa newly elected officers ang Parib Negros Occidental. Muna siyang Real Estate Board Incorporated headed by its president, Mr. Eusebio Ronnie Aguro Jr. kag sa mga officers who were inducted to office last night sa Stonehill Suites. Oy nga, ating wala ko inimbitar, Yasmin. Mo? Muna. Induction ka mo gali, no? You did not invite me. Paamo ka na wala. Gadong, basta sabto na kung dumakadto kagid. Sige, okay. Sakay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning man. Susan Jaime Allen sa Houston, Texas.
Judy Dan, kumusta ka rin, Day? Dira sa may Austin, Texas. Sige. Lito Dayap. Si Action Boy, si Ma'am Liza Joy Elon Amoroso, Liza Joy. Good morning. Maayong aga lang sa mga office mate niya sa City Planning and Development Office. Ga-monitor man subong. Sige, karon naman iba na. Okay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization para sa bakuna sang Sinovac. Ginanunsyo ni FDA Director General Eric Domingo ang konfirmasyon matapos ang maidid nga review sang regulatory kag medical experts. Ang Sinovac amo ay katatlong nga kompanya nga nakasecure sang EUA sa Pilipinas. Una, ginaprubahan mo ang AstraZeneca sang UK kag Pfizer-BioNTech sang US nga may 70-95% nga efficacy rate. Samtang gitpahayag ni Domingo nga ang efficacy rate sang Sinovac vaccine yara sa 65.3-91.9%, apang 50.4% lamang sa mga health workers nga may exposure sa COVID-19. Nagtaas ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kaya posible may kangtanan sa mga selebrasyon sa Chinese New Year kag Valentine's Day. Suno sa University of the Philippines Octa Research Group na record sa average nga 430 ang kaso kada adlaw umpisa sa Pebrero 13 tugtub 19 nga mas mataas ang 16% sa 370 nga average sa mga nauna nga sinimana. Kalakip sa mga lugar nga may pagtaas ang kaso amo ang Malabon, Navotas, Manila kag Marikina samtang ginabantayan naman ang Pasay nga yara sa idalom sang high risk category. Bisan pa nga kung mahimo epekto sang mga selebrasyon, padayon ang obserbasyon sang Octa Group kung magapadayon ang trend sini para may baluan kung nagalala ang sitwasyon sa Pilipinas. Nagpahanumduman ang Octa sa gobyerno sa paghinay-hinay sa pagpahalog sang quarantine restriction labi na nga ginapaabot nga panubuon sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ ang estado sang bugos nga pungsod sa Marso. Nagakabalaka ang grupo nga kung mag-igo sa Metro Manila ang variant nga nadiskubrihan sa Cebu basi gulpi nga magsaka sa 2,400 ang kada adlaw nga kaso sa pungsod. Naka-heightened alert karon ang Bureau of Quarantine kag Department of Agriculture matapos gin-report ang unang kaso sang H5N8 avian flu sa tao. Sa laging handa briefing gipahig ni Health Secretary Francisco Duque III, ginapatuman sang BOQ ang border surveillance samtang ang DA amo naman ang surveillance sa animal health. Duga pa ni Duque, nagapag-ikagot ang duha ka ahensya para masiguro nga hindi makasulod sa Pilipinas ang avian flu. Tinalikdan nga weekend sa kinanunsyo sang World Health Organization ang transmission sang strain sa tao. Sunod kay Duque, lakip sa sintomas ang masakit amo ang hilanat, ubo, sore throat, muscle ache, diarrhea, abdominal pain, kag pagsuka. Nagpanugyan si Duque nga magpakonsulta kung may mabatigan nga sintomas, ilabi na kung gikan sa mga lugar nga mayara sang bird flu.
Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya gabinete nga hindi pagpaidalom sa Modified General Community Quarantine ang Pilipinas tubtob nga wala pa nagumpisa ang rollout o kung pag-rollout sa COVID-19 vaccine. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginakilala sang Presidente ang importansya sa pagbukas sa ekonomiya kag epekto sini sa palangabuyan apang mas unahon sini ang safety sang publiko. Dugang pa ni Roque, ginapatutukan sang Presidente ang pag-umpisa sang vaccination agod mapahalugan na ang quarantine level nga ginapatuman sa pungsod. Ginaduso naman ni Pasig City Representative Roman Romulo sa DepEd nga magtukod sa isa ka grupo sa mga eksperto sa ikayong lawas, siyensya kag medisina nga magagiya angot sa pagbalik sang face-to-face classes. Suno kay Romulo, chairman sang House Committee on Basic Education and Culture, dapat itugyan sa mga eksperto ang pagdesisyon sa pagbalik sa eskwelahan sa mga estudyante. Suno pa kay Romulo, hindi dapat nga mga politiko ang masunod sa sining nga isyo. Hindi man mahimo ipaanggid ang sitwasyon sa Metro Manila sa iban pa mga urban cities kung ipatuman ang Modified General Community Quarantine sa bugos nga Pilipinas. Mahimo suno kay Romulo nga tun-an kung mangin epektibo ang limitado nga face-to-face classes sa mga matumod nga low-risk areas depende man sa mangin rekomendasyon sa mga eksperto. Dunga pa sang mamalida, dapat preparahan naman sang DepEd ang mga iplastar nga pagsulundan kag klarohon ang mga ini sa mga ginikanan para maghatag kumpiyansa nga luwas ang mga estudyante kag ang mga manunudlo. Kag sa katapusan nga balita national nanguna si Davao City Mayor Sara Duterte sa survey nga ginpatigayon sang Octar Research para sa gusto sa mga Pinoy nga mangin na masunod nga presidente. Nagsunod si Senadora Grace Poe, kay katatlo naman amo si Senator Manny Pacquiao. Ang survey ginpatigayon sa 1,200 ka respondents halin Enero 26 tugtog Pebrero 1 sang polling research kag consulting firm nga mo nagapatigayon sa pagtuon sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Radicals, gaya ng chemical. Sakay LV Velasco, watching from North Caloocan. Good morning. Kay Teresita Constantino Agra. Fernando Lombre. Ginatamyaw niya lang si Sanday Jovit Lombre, Lea Lombre, Nene Medil, Buddy Medil, Tanansang Dakutan, Daku, Silay City. Vilma Nacario sa Antipolo, Pontevedra. Diloterio Acosta Gary. May agam na sa imo, naka-duty sa subong sa lamesa Dam, Quezon City. Ginatamyaw niya lang Happy Fiesta, Barangay Payaw, Bidalbagan. Cancelled ang Dandansoy. Dandansoy. Sakay Remia Garcia, good morning. Kay Christ Javier Tanatan, watching live. No? Lino Bueno, Camille Purisima from Isabela, Barangay Tinungan. Erwin Alipala from India. Namin India, pag ito yung damo mga Pinoy sa bilog ng kalibutan, no? Nagalalapta lang mga Pinoy, no? Of course. Okay. Kilalapta ka ng basura, Pinoy pa. Sa diin galapta, basura? Malo ka na akong diin. Abi, itudlo sa akong kundi ng galapta ng basura. Kapakatuan mo sa IPM. Pagpunta sa IPM. CDC. Ang section even nga po, sige lang. Kay
LV Velasco, dira sa may North Caloocan. Ay, nabasa mo na gali. Ano niya ako niya man? Baga subong na nagabot niya man. Imo yaman. Makamo na sa ako na. Action boy sa India, wala nakakaon ka na isang biryani na nila nga rice. Basta nakakaon ako, wala kong kilala. Basta long grain na siya ang rice nila. Doon ko lang pita lang abi mo. Pita. Lain naman na yung pita, Action boy. Di ba duga pa bilog na siya nga. Sa Drisaton sa Bacolod, may Indian restaurant din. Ay, kadamo, Action boy. Labi na sa Villamonte. Kadamo na Indian restaurant? Yes, damo. Gidiya sa... Sa India, sa mga Indian restaurant, magkaon ka mga, mga deep bala nila? Ang ma-deep naman ang nasa usawa. Masausawa. Tag-apat na yakabilog mo, mga klase. Tapos, Action boy, do ka more on spices. Spices, Pero taste sa spices. Basta ka dumduma ko na yan, basta magkaon ko sa Indian restaurant. Kung ginaya may ara, ginaya nga plate, apat na ka. Lain-lain nga mga plate sauce. Na sa nalain-lain. Pili ka lang daya. Tag na tanan sa imo. Naan. So, basta... Maniya ka man sa Indian food. Indian minggo, naguro mo na gusto. Kalain sa Indian Amo para tariyan ko si mo po. Kikay ginunahan mo ko. Pero anyway, Action boy, nakakaon ko na sa ilang kebab. Meron sa chicken kebab, kag beef kebab. Pero nabiyang ko sa chicken. Tapos, ang ila biryani rice, biryani chicken, nakakaon mo ko. Namit man siya, Action boy. May beef man na. Ikaw yun daw, wala mo lain si mo. Ay, of course. Kag samosa, Action boy, nakakaon ka na. Samosa? O samosa? Ay, hindi ko kabalo na. Do na siya, do empanara na siya, Action boy. Daw? Empanara. Empanara kung empanada? Empanada. Lain mo na empanara. Ano empanara yaw? Ay, ang panara yaw daw, empanada na siya. Pero lain siya. Ang mga kuha na yan, mga munggo sprout. At ito mo na, kaya ngunod yun na iya sang samosa, Action boy, patatas. Specialty na yung panara, specialty na sa Bago City. Okay, gali ka. The best niya ang panara. Ay, true. Di na dampi makabakal, kaya gusto ko tilawan na. Di lang ko kakuan kung di inbid, pero basta ka, nakunan ko na basta may mga panara, ginada. Abi ko siopaw. Ka-special na dahil sa ilang panara. Ay, gali. Daw mo na sang the best na daw. May Action boy, ang empanada naman niya sang silay. Correct. Ngayon, ang ginalibod, tubli sa una ni nanay, sino gaya ni? Si nanay, ano pala sa una? Kasubong na siya kasaka-saka, no? Si Victoria. Sino ito? Victoria. Si nanay, sino to gane? Ging Canteri, good morning. Sinaida. Si Naida. Tamyaw lang sa taga Kaliling. Jenny Lim from Montalban, Rizal. Kay Donna Navarrete Macario. Action boy, greet karon si si nanay Sinaida. Tonta siya nga away, nandi siya galibod-libod. Yes, Namit to, Action boy. Ang iya pagid niya, bitso ko. Ang may klamay na? Bitso ko yun. Ang isa pagid. Ang may butong sa sulod naman niya. Butong sa sulod? Oo. Kaya mo yan. Lube? Basta nabi mo na siya, Action boy. Ang kuhan ko, Roy, ng kumbo nga... Hindi kumbo, lain pag niya kumbo. Basta namit to yung mga ginabaligya, Action boy. Yan, tanan gito ya. Namit. Ang pinaka-favorite ko to, ang empanada. Correct. Lily King, good morning, Mandra sa Bitso-bitso. Bitso-bitso. Ay, naiyas ang butong. Hello, may ara ba na? Di may butong sa sulod kay nanay, baligya. Meron lagi po. Minanol mo na sa imo. Toon, meron butong. Ay, nalo na yun. Daw, basta bitso-bitso, pilit na yan. Pilit gani nga may butong sa sulod. Di ba mo na siyang daw natunaw nga sugar ang sagwa? Huwag kang bigakaon, kaya di ka kadulot, tambal mo. Di ka dulot. Kalay. Standby na sa aton dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye Balita International, wala sa gyapon nagauntat ang mga pumuluyo sa Myanmar nga magpatigayon sa hublag protesta agud kundi na ron ang military coup d'etat kag padayon ang panawagan nga paghilway sa ilang leader nga si Aung San Suu Kyi. Ang hublag protesta ang ginapatigayon kasulod man sang pagkapatay sang duha ka mga protesters matapos nga sila ang ginlothang sang kapulisan. Nagpalabot naman sang kabalaka sa kinagamo ang Estados Unidos, France, Singapore, Britain kag Germany. Samtang ginkondena naman sa United Nations Secretary General nga si Antonio Guterres ang maduguon nga pagtapna sang kapulisan sa mga nagaprotesta.
Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nagpaandam ang pinuno sa antitrust body sang pungsod angon sa paggamit sang price ceiling sa pagsiling nga ini amangin hindi efficient nga sabat sa krisis sa pangmalawigon na. Si Arsenio Balisacan, chairman sa Philippine Competition Commission, nagpahayag sa isa ka forum sang kahapon nga adlaw kung kahapon nga adlaw nga ang gobyerno dapat nga mangin mainandamon sa pagbutang sang price ceiling sa mga balaklon bagod ini mahimo makahalit sa merkado. Sa nagligad nga Pebrero 1, nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sang 60-day nga price cap sa karne sa baboy kag manok sa Metro Manila pagkatapos ang pagsaka sa mga presyo sang sini nga mga balaklon. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos kag 68 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 85 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 28 centavos. Kag sa ato naman yung balita, entertainment action boy, nag-celebrate si Sarah G. Bala, subong Goydicelli. Na Sarah G. man dyan po, no? Kay Hieronimo Goydicelli. Sarah G. Iba na nga si Mateo Goydicelli. Paano sa nga Sarah Gigi? Okay lang sa Sarah G na lang. Hindi na magsupunin Gigi Bala. Oo, kaduble na nakaroon. Kaglain na nga persona. Yung dublion mo sa timo mo sa Sarah Gigi. Tama, gudyo na balaan si Way Action Boy, ano? Energetic, kagid katama. Laingid man Wala ara na? Wala pa. So, sige, Action Boy. Ang iyong tapos na. Sa ato nga balita special, sa ato nga balita entertainment. Kakadun lang ako. Nag-celebrate Action Boy. Actually, last year, nag-trending gini ang ila nga secret wedding bala kunuhaw. Nga, actually... Doon ko tama man to kabalo. Amo na gani, na bulgar na, kasi secret dapat. Kay, in fairness, Action Boy, hindi mo gidya mabalaan. Kung mag-secret wedding, nga mo lang, actually, hindi na sa secret. Hindi sa secret wedding. Ako na sa civil wedding. Kaya kung secret, dapat ka mula na ikabalo. Tinga may mga maninoy ka muna. True. Secret sa mga goro, sa mga specific person. Specific people. So, Action Boy, sang last year, nag-trending to, kay ginhungod ako nun nila Action Boy 2020. Diba? February 20, 2020 is laging kasal. Kag si Mateo, Action Boy, nagambot siya last year, December pa lang ako no, sang 2019, hindi gina sila ayuhay ni Mami Divine. Mami Divine, daan grabe, gidya ka, si Mami Divine, bantay sarado, gidya si Sa. Gabi, hindi man guro si Sarah, the look Action Boy. Galing gusto ya guro, bilog iba, hindi guro gusto si Mami Divine na may kahati. So, Action Boy, hindi gito yung mabalaan niya kasal ni Sarah kay sang aga pa na Action Boy nag-ano pa na sila yan, nag-attend pa na siya sang nag-ano pa na siya, shooting pa na siya sa The Voice, patubla mo? The Voice. Nang after sa shooting, naglakat siya. Tapos pakasal siya gali. Ay ara mo kinanamuti ka ni Mami Divine. Super eksena to si Mami Divine. Sa driver yan niya, nailakat ato ni sa kwan niya, Mami ano to ma'am? Ay, pakasal ko. Tigin na sugid man sang driver, no? Kaya ang loyalty, ara kay ano. So, first anniversary nila sa 20. Oo, sang 20. Happy anniversary. Kompletuhan na lang bala mga anniversary. Greetings, subong tinibla. Mag-greet sa Facebook, happy anniv. Happy anniv. Tapos may kabataan pag na GBU. God bless you. Tapos na, di ba? MBTC. More birthdays. So, nag-post actually si Mateo Action Boy MBTC, hindi ka na magawa MBTC kaya basi masalaan ng Metro Bacolod Tumber of Campus. Tumber. Sulion, na. Tumber, ganyan. Yung pa rin, sige, ancient yun, tas Action Boy, mga So, Action Boy, nag-post si Mateo ang caption. You continue to inspire me every day and I just love celebrating life with you. So proud of you, my love. I love you forever. Tapos hashtag proud husband. Very good. Siyempre, hindi ka gidman bala ma-proud. Sarah G na kag pwerte, gidya ka. Unknown nga nami personality, Action Boy. Diba? Sige. Balita sa sports. Ginkakasang Minnesota Timberwolves ang ilang head coach bangod sa manubo nga standing nila sa Western Conference. Ginanunsyo sang team ang pagkakas nila kay Ryan Saunders sa mapiyerde sila sa New York Knicks. Sa karon may record ang Timberwolves nga 7 lang kadaog kag 24 ka piyerde. Wala namang ginanunsyo sang team kung sino ang magbulos kay Saunders. Balita Espesyal!
Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action, of course. Good morning, Action Boy, sa sa dra sa Mahinubaan sa Alagad Radio. Kaya nagatay up na sila sa aton. Kevin Henry. Eric Tenerife, good morning Yes, good morning. Kamusta mga isda, no? Dra sa Mahinubaan. Kag si Mayor Estrao. Yes, good morning, Mayor. Kinagreet ko lang happy birthday si Mark Luis Bandoquillo. Happy 32nd birthday sa imo Mark Luis Bandoquillo. Halin sa kay Mary Grace, of course, ay mga sister. Okay. Yes, happy birthday! Yes. Sino to ganing greet mo? Si Sinaida, pangita mo? Good morning, Nanay Zinaida. Nga wala ka na di kabaligya sa mga galibod sa amon sa imong nga ano na yaw. Sa imong nga mga tawag sa nagani man, mga pichi-pichi na tawag. Mga delicacies sang silay. Mga kalanunon. Mga native foods. Native foods. So nahidlaw na kami na kabay pa nga makasaka kaniliwat. Sige, super panawag. So sa ato nga balita special Action Boy. Pati ka na mangutang na sila pagkaka mo di. Kalay. Go. Dahil sa mangutang. Hambal gali ni Dennis kagina sa showbiz, hambal ya Sarah Double G. Ay, okay lang siya. Mas namin itong ako no? Sarah GG. Sige, so do kape nga bugas na no, Sara no. Ay kog balok ra malililisay naman to hindi na kay malililisay naman to sa Facebook ron. Kasi damo no karon mag-comment ang Sara mo niya mo. Anyway, so dito sa aton balita special Action Boy. Mga dapat himuon para para makuha ta ang ato nga ideal weight. Hindi man goal gid nga mag-super pa paano kita ma-determine kung pilang aton ideal weight? Depende sa height na Action Boy. Sa height. Okay. So, ma-search ka mo sa Google. Nadumduman ko sang nagligad nga mga 3 days, 4 days ago may nagapasalig sa akon kasi niya ning ko anong ideal weight ko man na silang kay tagaan. Ayo, may ko distandan na karon. Do ako ginamo do dumduman ko gina. Pero pasalig ko gali sige lang i-send ko karon sa imo. Pero kanalipat ka na no sa imong mga ideal weight nalipat dapat. Nalipat ako. Kaya ko yan nadumduman ko kung 5 imo height, 5 feet, 5 flat imo height, dapat ako 98 kung babae ka. Kung babae. Kung babae ko yan. 98 to 102 pounds ha. Pounds. Hindi kilo. Wala na kalamot, 50 kilos. Oo, tiyan mo na kasi height mo Action Boy. Hindi ka na makuhaan niya sa blood donation niya. Mo na. Hindi ka kalabot 50 kilos, hindi ka pwede sa blood letting. Wala, giman ko nakagibi Action Boy. Isang pa kuha sa... Sige, 4'9 ka, tapos ang weight mo pila. 4'9 man, 5 ko mo. Wow! Pagkait mo pag inayang isa. Isa ka, 1 no? Tatlo tatlo galit. Sige. Astay na sa 12 inday. Ang height ng manok ng pink ko no 3'5 sige. Sige. Ang bali Alex Montesa. So sa ato nga balita special Action Boy, Ariel, limitahan mo ang pagkaon sang madamo, of course. Kay para hindi ka mag-gain weight. Hindi 4'8 no gay kadagan din. Sama si taas pa kasi magkita. Bayo hindi 4'8 no gay dance 5 ko ya. Kung naka-wedges din sa bala, 5'2 pa ni siya. Ay ala, 5'5 5 inches ginaya nga ko niya nga Action Boy. Bongga ginaya dapat. So, daan ta kumakapit Action Boy mong sa aton nga mga heels. Okay? So, ang Action Boy, limitahan ang pagkaon mo. Kay, syempre, kung wala ka nagalimit sa imong pagkaon, of course, ang extra nga, extra nga hindi masunog bala? Hindi ma-burn sa imong sa imong lawas. Makadtogin na siya sa fats, Action Boy. Kag, sa mga sa mga palakaon, gibla rice, di ba no? Tugin mo bala nga guest sa Sunday. Kanami to kay Doctor, no? Good morning, Doc. Dr. Josephine Grace Chua Rojo. Yes, kanami to sa iya nga mga topic, Action Boy, nga sa mga especially bila grabe pa kaunon rice meron nga grabe pa kaunon sila yung rice yan no sama ba sila dutay lang kung magkaon sudan niya rice ko ilaban niya hindi dagli nami Action Boy kasi una kay tungod nga pigado sang pangabuhi bla may bugas pero may bakal sudan ginambalag ang ginabalo sa bataan niya nugay ka brasang tudo kaon sudan mabitukon ka na tudoy ka kanon Iti wala gali sudan mo gali sala nga kuan bala. Kaya sa una dumduman kita sa kagmay mo mabitukon kana kuno kun sa malakaon ka sudan. Amo nang ginapahog.
Tapos ang mga ulod-ulod sa labas mo pa na bala kala, So, Kaya sa santol magtubo na sa tiyan mo na. Ay, kalain. Kag Aksyon Boy, ang rice dan Aksyon Boy, kay mas dasig kung nagpatambok da ng sugar. So mahilig da sa sugar, sugary nga mga pagkaon. Kag ang isa sa pinakadako damo source ng sugar is ang kanon. Rice. Ang sugar sa Aksyon Boy 92%. Imagine bala? 92% sang rice sugar, 8% lang ang carbohydrate. Hindi ang isa kakahap bala sang rice na bala ha. Basta 92% ang sugar sang rice. Amo na ang nakita ko sa guna sa research. Research team. So next Aksyon Boy, magkaon sa mga healthy nga food. Syempre, kay para makuha mo yung mga ideal weight. Kag ang aton nga bala immune system bala Aksyon Boy mabakod kung mga healthy nga food ginakaon ta, di ba? Kay kung laban sa mga ang mga harina or hindi na siya namin Aksyon Boy. And then next, magbisita sa imo doktor. Magbisita, magpakonsulta. Hindi ka magbisita ka lang. Sabi ko bisitahan mo to sila balay. Ay naman. Nanggapit ay, ara si Kuan, doktor. Ari man to, tani to, mabisita lang ko siya. Ang doktor man ang bisita sa pasyente ko. Magbisita ka, ay dala to, pa may bana nanib lang akong bata. Doktor na. Tila yun na yung istorya. Kaya balik sa Dorel, ako mabisita sa doktor. Magbisita, dala pa konsulta. Hindi bisita lang Aksyon Boy. Nga bisita nga, ay dok, may gabi ko Mano ka, ay bisita lang ko. Bisita lang ko dok. Para healthy. Ang balidorol ko ang pagbisita sa iyo mo nagpa-healthy sa akin. Kalain. So next Aksyon Boy, mangin aktibo physically. Correct. Exercise. At least 30 minutes a day. Hindi man a day ganin mo. Bisan 3 times a week lang. Mayroon, bisan 3 times a week 3 times a week. Kapag meron man Aksyon Boy, may exercise na bala, search nyo bala sa YouTube. Mayroon na nga 7 minutes lang. May mga ma-burn ka na daanan. 7-minute exercise. Damo kay search mo lang sa YouTube. Kadamo Galaw-galaw man sa Tagalog. Galaw-galaw man. Galaw-galaw pag may time. Para amo nang kulang sa amon, mga galaw-galaw. Oo. Galaw-galaw man bala. Tapi pa sa aton, bala kay tilaban taga pungko, bla di. Ay, ako yung galakat-lakat, kuya. Tinugtindog, kuya. Wala ko yung pungko lang. Lakatan kaya nga dano. Kung sa saging pa. Daw saging ka bla. Ay, puro saging. Nga daw saging ka. Lakatan. Very, very informative. Kalay. So, sige, Aksyon Boy, mo lang pila sa mga pwede tahimuon. Mga bagay. Para kita lang mabalaan nyo pilang inyo ideal weight. Oo, ideal weight. Search nyo sa Google, ara na da. Kag sa aton nga waistline bala na. Ay, depende na kung lalaki or babae ka ha. Ideal weight. Kag sa aton gali nga nang magsiling ka bala ang measurement sang imo, mabalaan mo bala kung obese ka o kung kung obese ka, i-measure mo kung imo nga hindi hawak ka, hindi nang waistline ha. Ari no, isend ko ginikaransi mo. Hindi ina ang waistline ang i-measure mo kung mag-determine ka. Inang sa tiyan dampi. Da ka determine ko no. Pero sa mga lalaki, ang ideal sa lalaki is 36. Pero ang kuha mo da hindi ang magtakos ka largo bla. Inang magtakos ka diri sa tiyan bala. Kaya yung lalaki di may mga buyon kalabanan mo da ka takos. Na mga pila ka na yung height gani? Pa karon lang Pwede na karon lang. May istoryahan tam na nato karon no. I-offline mo ba kagihambal sa akon? Kailawag. Hindi na istoryahan tala na ito karon no, ha? Sige. Sige, inyo ipamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kay Shabina Aquino, happy listening dira sa UAE, no? Standby na kita sa Aksyon Hotline. May kaupo ninyo karon si Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon